Ang iglesia isa. Ininigahilo sa bisan pa nagalalapta sa bugos nga kalibutan. Ang pagtuong subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Longhorn version sa ngaton weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa bibigos nga iglesia sa bilog nga kalibutan. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunsun na host sa siningatong programang Pagtuon Subong. Ari mga kauturan ng aton nga mga resource persons, mga haligi sa aton iglesia diri sa aton CPAC. Ang una na kong pakilala sa inyo, siya ang aton senior church pastor diri mga kauturan sa CPAC Church, wala sa iban, si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, may adlaw sa inyo. May adlaw po sa Tumadong, may adlaw sa Hudel, may adlaw sa itong mga kauturan, mga kabyanan, sa tagsa-tagsa na nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kagkapaypay ini nga pagtuon sa pagkakaroon, makadulong sa aton sa bugos sa paghiusa sa kay Kristo. Yes, mga kauturan, si Pastor Delbert, isa sa aton mga professors diri sa atong School of Theology sa CPAC. Managtapos na sa mga kauturan siya Master of Arts in Christian Ministry. Ang ikadwa na kung pakilala mga kauturan, si Pastor Holden Cedric Cadiz, mga kauturan. Graduate siya sa AYA sa atong eskwelahan, sa AYA sa Master of Arts in Adventist Studies. Siya ang atong Associate Pastor subong diri sa atong simbahan sa CPAC. Sir, may adlaw sa may adlaw man dokag, may adlaw man sa aton mga kauturan. Kalipay ko gid always nga maging kaupod sa inyo kag sa aton nga tanan sa pagtuon sa aton nga lesson study kag kabay pa nga ini makahatod man sa aton, makadala sa aton sing madalom pa nga paghangop sa pulong sang Dios. Yes, namin sa pastoral din sa inyo word, madalong nga paghangop. And that's our target, mga kauturan. Ari na kita sa lesson 3, Pastor Delbert and Pastor Holden, para sa Hulyo 11, tubtob Hulyo 18. Sa hindi pa, mga pangamuyo kita na yung mga kauturan sa pagsugod sa atong pagtuong. Sa siningation, iyari kami nagapalapit sa imo Ginoo. Kabay pa nga imo kami opdan, kagang pinakamanami gid magagawa sa amon nga discussion. Ginatugyan namon ini Ginoo sa imo upod sang paggamit sang balaan nga espiritu sa amon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor Delbert, atod sa tsara nga teksto. Ang aton sa saran nga teksto, makita naton sa Nonang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10, ginagasiling, ginapakiluoy ko sa inyo, mga kauturan, sa ngalan sang aton Ginoong Hesukristo, nga maghilisugot kamo tanan sa inyo nga walay pagbahin-bahin. Sa inyo, kundi mag-isa kamo sa paino-ino pagkaisipan. Yes, mag-isa ka sa pamilya. Yes, ang atong pagtuon sa sininga quarter, Pastor Delbert, Pastor Holden, is the problem sa Corinthian Church. Yeah. Sa naligid nga simana, namin man to siya. The message of the cross. It is between the wisdom of man and the wisdom of God. Na, ina kay ang wisdom sang tao ya saka gid siya. Hindi magpalupig. That's why ang duwa ka maalam, maaway gina sila. But the wisdom of God is humility.
hindi naton gani matungkad nga ang Dios tagya sang langit ang duta ginbayaan ang trono na naog diri kag ginpalansang sa maglansang ti ang mga Hudyo hindi makabaton sila the more ang mga Corinthians kag ang mga Romans nga ang cross siya para na sa criminal and here comes a God nga criminal and that's it so nagpadayon ini nga problema nagbahin-bahin sila dito sa Corinthians and now nag-ano na sila, ang resulta lang kaya nagpundok-pundok sila. Nagbahin-bahin sila. Yes, Pastor Delbert. Sa siningabahin, Pastor, no? Kung kaisa, well, tama man ka tahong kung maghiusa kita. Pero, bisan pa gani, no? Sang ginhambal sa atong leksyon, nga, bisan pa may mga sapat nga nagapangabuhi sosyal, isa sila ka grupo. Pero, bisan sa ila mismo kaugalingon, may ara man nga pag pinuyasay kag pag binahin-bahin. The same true with the church and with the Corinthians. Yeah. Sir Holden. Gani, Dok, no? Para sa akon, Dok, ano ni sa Ilonggo, ang ironic, gani. Balikwaot. Ina ba lang daw ka balikwaot sa iyang... No, hindi makampat. Kaya sa tutuod lang, ang issue is division. Pero ang iyaman nga rason, ang hinungdan sa division is actually unity. Pero unity nga ang paghiliusa nga bahin-bahin. Na balang gayon night sila ya, pero sila lang. No? Diri ko ya sa iya, diri ko ya sa... So there is unity. Pero ina nga unity nga naga-cause siya sang division. Naga-cause ang division. And I remember sa Tower of Babel, that was also unity. Yeah. Pero it was unity that caused humanity to be separated from God. To the extent na wala failure to ang Tower of Babel. Yes. So, ang unang inatakaw ni Pablo, na if this will continue, like the Tower of Babel, wala gid sa matapos. And this will cause division. Ari kita sa Sunday. Ang aton nga time pa, limitado kayo. The problem of cliques in the church. Sir Roldan, balik ko sa inyo. Ano ganining cliques? Sa English talaga. First time ko ni. Actually, Doc, no, praise God. Ako nagpasalamat ako sa inibalang advance sa technology. Kaya gani, subong kung hindi kita maintindihan, hindi na kita magbukad yan sa mga dictionary. Hapos na lang Google, AI, ChatGPT, ngayon kita. So, amo na ginhimo ko gin-search ko, ginamat ko, ano ginbalabot sa lingon sa mga click nini. Ang word nga mas common sa aton mga kauturan, nga maintindihan ta, Doc, I believe we can say this cliques are very similar to factions, or you can even say synonymous to factions. They are groups, no? Mga grupo sila within a larger group. Kag sa dira nga grupo daw exclusive pala sila. Mga exclusive groups, small groups within a larger group nga para sa ilaya may ara sila something in common, may common interest sila, and they are gathering around a common goal. So, amo ni siya ang ginatawag nga mga clique or factions, we could call them. Kaya amo nang natabo sa sulod sang Corinto. Correct, yes, very good. Ang isa pa gid ka-diferensya sang clique o kon sa imong faction is may mga leaders sila. Yes, amo na. So, they believe on their leaders. Kaya gini mga leaders gaalaway. Te ang mga followers sunod man. And that cause, Lin Pablo, grabe ka problemado sa Corinthians. Yes, Pastor. Sa nasiling ko na kagini, Pastor, no? Preliminary kagina. Nga, ang pagbahin-bahin kung kaisa para sa bulot. Hindi mo mapamarcha bilog ang iglesia. Kung ikaw, Pastor, hindi mo sila tanan, gid, madala, may mabilin, gid na may Pero, sa nasiling na gina ni Sir Holden, they are groups within a larger group. Pero ara ba lang to the extent nga nag-inakusaranay sila. Barangay na sila. Sila ang term nga gingamit sa Bible is gapinuyasay sila. Nga hindi sila maghilisugot. But they belong to one church. Imagine paano ay hanakon imagine nga iglesia ga-celebrate kamo sang foot washing, ga Santa Cena kamo, pero ang I don't know, ang lawas
ang attendance ara isa susulod sa iglesia, pero ang tagipusoon ay do not know that we celebrate together for foot washing, pero ang division hindi malikawan. So, amo na ang problema sulod sa iglesia. And now, Paul has some says, may maambal siya, kay isa sinisang Monday, centered on Jesus. Ano, Sir Holden, ang medyo solusyon, kay mga suggestion ni Pablo? Ako Dok, gusto ko dalon ini mabutang ako sang historical nga nga example. Ang church ta, ang aton iglesia, just with the rest of Christianity mano, ang Seventh-day Adventist Church, we have had experiences nga among mani sa aton nga iglesia, even to the highest level, historically. Even during the pioneering Yes, days. especially during sa pioneering days. Kag nakita ta nga ining ginatawag nga mga cliques, mga factions balangan. Kay usually this is ano bala tawag, kita nga mga tao daw ara gid sa aton nature nga we tend to gather towards people of renown, people of balang mga influential, mga charismatic nga mga tao, maayo nga mga leader. Mga leader. And this is common sa aton church nga even I remember nga one of the biggest issues nga our church faced, isa sa rason amo nimo. Kay may isa ka leader within our church nga grabe idol niya gid si James White. Idol niya gid si James White. Kag may mga nahambal si James White, James White nga gustuhan niya gid na namian gid sa sato. Amo na nga gusto niya man nga ang tanan man nga mga tao maluhod man sa kay James White kag sundon kay idol niya gid si James White, and that actually created a problem sa sulod sa aton nga iglesia. Kag amo man ni ang mga cliques, no? Ang hambal ni Pablo, may iban pastor nga hambal sila, ako ya kay Pablo kuya. Isa naman ako ya diri ko kay Cephas, ako ya kay Apollos kuya. So now they are turning towards leaders and turning away from Christ. Nagpalayo sila kay Kristo. So amo na nga ang kay Pablo hambal ni Pablo, mabalik tayo kay Kristo. Nga ako ginbautismohan kamo sa akon pangalan. Ginbautismohan ka sa Apollos. Hindi sa kay Kristo. Kag of course balik ta dito sa cross bala pastor. I think last emphasis na kon. Kay sino nga cross, ha? Kay sino nga cross ni Pablo, cross ni Apollos, hindi ambal niya sa cross ni Kristo. Mabalik kita dito tayo dapat mapailalong. Hindi tayo magsunod-sunod sa mga tao. Yes, that's nice. Yes, Pastor Delbert. Gapati ko pastor nga ang iglesia nagakinahanglan sa mga talented leaders. Yes. But sometimes talented leaders are the sources of cliques. That's correct. Inood, pastor. Amo siya ginkabahin-bahin, gintunaan sa pagkabahin-bahin sa iglesia. So, but the solution of Paul, that's it, has been cited na ni Sir Holden, ni Pastor Holden Kagina, is that balik ta kay Kristo. Kay sino ta gintugmawan, kay sino cross ang magluwa sa aton. So, this is the condition nga kung sa diin kinahanglan naton ganigin siling ni Pablo nga be united halin sa katarizo. It means to say i-restore, ipanumbalik liwat. Ining mga nagbahin-bahin, ipanumbalik liwat. Kagina, what is the difference ang aton iglesia nag-emphasize ang small groups? Yes. So anong ginkalainan sa small groups sa clique? Sa faction. So, as you had been cited kay ginabasar nga, ang small group, so ginbahin-bahin lang naton sila, pero may isa sila ka goal. May isa sila ka tinutuyo. Pero naglapta lang, hindi lang na-contain sa isa ka grupo. Para man gyapon sa tanan. Pero ginbahin sila with one thing in mind. So, hindi siya nga, ari ko di kay Pablo, or ato kay Apollos, kay Pastor Tomado kaya, ako salain naman nga leader. So, but they are still united in Christ. Yeah. Di ang clique niya, ang difference niya sa small group kag clique. Ang clique niya, wala gid sila attachment kada isa. Lain-lain sila yung goal. Lain-lain sila tuyo. Okay. Ang tuyo sa isaya makadto din saya dito sa piyak ng grupo. But ang small group niya with one intention, the same. Nag-spread lang to have a good cuts. Kaya ma-spread ka. Pero ang clique siya, isa-isa sila. Lain man sila mission, lain man sila vision. Lain sila tinutuyo.
Kagi sa pagini sa aton ng Monday, ining metaphor of body bala. Kamu nang isa man sa mga solutions ni Pablo, tanong bala. Hindi ang kamot silang kamot ko way ko labot sa mata. Yes. Yeah, and that's correct. Ako ilong way ko labot sa imo no, we still function at the same time. Yes. Even though we are differently distinct from one another, but yet we have one purpose. Yes. It is because we are controlled by one mind. Yes. Yeah. Balik ko sa imo, Pastor Delbert, wisdom and maturity. Ano na di ang kuyo ni Pablo? Nga magpaka, hamtong. Magpagkahamtong kita. Pastor, no, kung kaisa in leadership, we emphasize, amo naman akong kaisa, no, we emphasize accomplishment, and then sometimes we align our church and the way we approach into leadership with the standard of the world. So, Yes. amo naman na siya, kinahanglan natin bantayan. And then, dire, siling ni Pablo, yati, hindi ita mapilit kay kung kaisa, kung makita, kag maobserbaran sa aton ang clicks, ang pagbinahin-bahin, buot silingon, hindi kita mga mature. Siling ni Pablo, ang term yun di gani, mga natural men pa kamo. Hindi pa kamo nagtubo sa espirituhanon. Yes. So, in 1 Corinthians chapter 3, 1-4, so laragway dira ni Pablo nga kung bisan pa gani kung kaisa niya gintagaan ta kamo sang sulid nga pagkaon pero wala gatas lang kamo anay kay kinahanglan kamo magtubo from that. So, if there is division inside the church, it means to say it needs to grow in maturity. Yeah. People has to be matured. Yes, no, Sir Roland. I think, Doc, no, I would say also nga, positively siguro. Diri kay Paul daw, tama, daw, tulog ko naman negative yun man. Pero tuod sakto gito ang hambal ni Pastor, no nga, whenever there is division is a sign, mga kauturan, of spiritual immaturity. However, in the same sense, makahambal man ako nga, ang division, bala, kung may ara divisions nga, one side wants to do it this way, another wants to do it this way, it's also a sign of growth. No? It may be a sign nga bata pa, bata pa ang ininga grupo, ininga church, still a young church. However, at the same time, nagapakita man ina, when we go through this, inablang kung masulbad tayo ini, we will grow as an institution, as a church. Kaya amo na nakita ko man in Adventist history, sa damo nga mga time nga may ara faction. In a way nga, hindi magiging nga always, pero there were those times nga may ara sang daw ma-separate ang church. Hindi mahubas na. Oo. However, pagkatapos sina nga crisis, when we deal with that crisis, when we deal with factions, nga mag-unite ang church, may hara sang dako nga growth both in mission, no? Both in involvement sa members. So I would say nga, though it is a sign, it is a sign of spiritual weakness, spiritual immaturity, when we deal with it, no? When we prayerfully deal with it as a church, it can bring out blessings for the church. Hindi nga kay amo na lang pasagdaan ta na lang, no? When we deal with it, and this is what I have seen in Adventist history, kung magawa ning mga factions and when we're able to deal with it, growth and blessings is experienced in the church. Dugangan ko, Pastor, kanami sa mga punto. Sa aton nga Martes, wisdom and maturity. Ang opposite sa maturity is childless. Immature. Yes. Ang pagkabata-bata. Hangtong ang pagkabata-bata. Ang characteristics ng mga bata-bata, kung sang bata. Ang bata ya hindi ginaya mag-share. Yes. May isa kalulipap ya, hindi ya ginayatag. Ay, yalang ka mo yaw. Sige, dilab dito. Pero hindi ya ginabuyan. This is mine. That's in the nature of a child. Tiya mo na siya. Kung ang aton na paminsaron bata-bata, that's it. We claim everything as ours. Yes. Ang mga
improvement sa iglesia, ako na, electric fan na, ako na, ang suga na, ako na, yes, ako na, kung wala ako, di wala ni. And that's immaturity. So, amo na siya. Okay. In contrast, kadto kita sa servanthood. Si Rolden, balik ko sa'yo. Yes. Yeah, Amo in nito contrast of immaturity or childishness Yes. is to be a good servant. And so, pwede naman mahambal, Dok, no? Sa sininga context, ang contrast sa immaturity is Christ-likeness. No? To be, and Christ-like and childlike does not mean immature. Yeah. Kaya kung tandaan mo, I remember, the area, Christ-like servanthood. And ang ma-picture out ko lang gid, Pastor, kag Doc, nga when we talk about Christ-like servanthood, kay Mayra to isa ka time, when Jesus was with the disciples, upo niya mga disciples, mga apostoles, hambal niya, may ara sila sang conversation about sa leadership mo. Who is great, who will be greatest, sino gid ang greatest sa ila. And then, Jesus Christ, hearing them, gitawag niya sila, dali pala ka mo. Dali ka mo din. And then, nagkuha siya sang bata. Ginbutang niya sa tunga nila. Hambal niya, whoever wants to be the greatest must be like one of this. No? Ang pinakataas amo ang pinakanubo. Kag hindi ko malipatan, Dok, sa klase naton sa una mo, gin-emphasize mo. Ang leadership is servanthood. No? Servant leadership. If you want to be the greatest, you have to be the least. Amo ginang pakita ni Kristo. Yes, dara lang ko asta, Dok. Yeah. Pastor Delbert. Ang Griego nga pulong nga gingamit diri is doulos. Yes, Ati servant. Sa English na translate naton servant. Servant. Or actually it is not a servant. It is a slave. Slave. Mas Ulipon. Mas dupan pa gid yan. Lubo pa gid. Wala ka kahilwayan. So, pero sila niya, it should be servant slave. Ulipon nimo nga nagabulig sa iyo. So, kung ara kita kay Kristo yara kita sa hunahuna ni Kristo bilang nagapangalagad as servant slave. Di may bugal bala kita kung ano ang hambal sa aton sang aton amo, kung ano ang isugo sa aton, makareklamo bala kita. I think this is the way we need to look into the leadership. Kag amo ni siya ang standard ni Kristo. Kay ang standard sang kalibutan niya lain. Yeah. So kinahanglan naton ang ihihimplo sa isa ka leadership nga nabase sa ihimplo ni Kristo nga walay sapayan sa iya himaya dito sa langit. Imagine nga ikaw dito sa langit crucify ka sa amo na tao. hindi maintindihan sa tao. Only Christian can understand Christianity. Pero ang iba ng mga religion, Dok, ang mga Buddhist, ang mga Shintos, what? Diyos na ginamapalansang sa cross and that's it. Yes, Pastor Guay. Yeah, Pastor. So this is Christ. So it is not a political. Ang kuha naman natin is that because kung kaisa kung sa aton iglesia, if we cannot provide a Christ-like mindedness leadership, political leadership will take over. Philosophical or other standards ng kalibutan nga ginahatag sa aton, Pastor. Yeah. Balik ko sa Rolling. Kaya aton nga problem subong nga gina-solve is cliques. Ang pagbahin-bahin sa iglesia, mga faction nga nagresulta sa problema sa iglesia. Balik ko sa karakter ng bata. Aside ng bata don't want to share. May tendency of ownership. Okay? May ara man ng bata karakter nga hindi magtrabaho, hindi mag-serve. Gusto lang nila sila yung servisuan. But kita yung mga mature like parents, that's already our nature to serve sa atong kabataan. Ang servants, even ang labi na ginang slaves, they don't have rights. Yes. And then during the time of Christ, during the time of Paul, balaan gidya sang tanan nga tao on how to be a slave. Nga, ginahasiling nila, sila ni Pablo, maging slave kita. Like Christ. Nga si Kristo, disown everything, ginbayaan niya. Tanan. Okay, wala posisyon na tao gani siya nga sa pasungan lang. Just to show to us how to serve one another.
And that's the wisdom that the last week ang unang contention. Nga ang tao gusto yang magsaka ginti. Ang ginapaabot nila nga Dios nga ginapresentar ni Pablo is taas ang philosophical, mind logic. Ang mga Hudiyo ang ginapaabot nila nga ina nga Dios may ginahimo, may signs, may miracle nga ginahimo. Yet they were disappointed nga si Kristo nga ang cross amo ang ginapadako ni Pablo sa iyang nawali. So amo ni siya. Sila ni Pablo, let's have the mind of Christ. Okay, nga nagpanaog siya and then serve one another because we are matured. Last, wala na kita time. Last point. Sa Pastor Delvert, lifestyle that reflects the cross sa Thursday. Dari sa Thursday, Pastor, may duwa lang kita di ka puntong gusto i-emphasize kay sila ni Pablo, tinugyanan kita sa mga tinago sa Diyos. So, kung ikabuhi naton si Ginoong Hesus, kag mayara kita sa hunahuna ni Ginoong Hesus, and ang success gina-attribute naton hindi sa aton ko galing nga pastor kay kung kaisa sila mo nakagina nga ini nga mga donations wala nato ina-attribute sa aton ko galing ina-attribute naton sa Ginoo. So that's the first, and then the second thing is ang solusyon lang gid sa pagpinuay isay sa sulod sa iglesia amo ang pagpailog to suffer for our brothers and sisters. Pailom lang gid kag sige. Pero hindi naman to, sa punto nga abusaran. Lapakon ba gid. Pero magpailog kita sa interes kasubong sang ginhimo ni Ginoong Hesus. Imagine what Jesus had done. Amo man ang gustong matabo ni Pablo sa aton nga magpailog kita. Kung kaisa amo na bala not to the extent nga maabot ato sa barangay, maabot ato sa korte, maabot ato sa Supreme Court for that cases nga mga kaangay sina. And then ang matabuan pagidbi nga ang judge Adventista man di daw pa budlay or ang fiscal or ang police nga magkuha sa imong letter di daw mabutang ta sa alang-alang, no. So para sa akong pastor, ang pagpaumod lang gid kaangay man sang ginhimo ni Kristo amo ang makasolbar sa bugal nga nagatubo sa aton agud buhin-buhinan ang binahin-bahin sa sulod sa iglesia. Kanani sa mo gamit pastor kay Ilonggo pagpaumod. Yes. Humility. Sir Rodin. Siguro Dok to summarize sa ako na intindihan sini, nagakinahanglan gid kita, no, ang aton nga mga leaders nagakinahanglan gid kay Kristo. If there are people in our church, mga kauturan nga nagakinahanglan, Pastor Doc, sa nagakinahanglan sa kay Kristo, sang gahom ni Kristo kag sa balang espiritu, it is the leaders. Kaya ang aton mga leaders, I remember one of the writings ni Ellen White Hambal niya, ang mga pastor, ang mga leaders sa church, dako ang hawid nga impluwensya sa mga kauturan. Amo nga ang panulay nagapangita gid paagi nga ilang balang to either point people towards the leaders or point people towards the defects of the leaders. Kay kung ang mga tao magsagi na lang sunod-sunod, ay dito ta kay pastor kay nami magwali si pastor, ay dito ta kay elder kay nami ang leadership ni elder, o dito ta kay dako ang donation niya, instead of bringing us to Christ, bringing us into unity in Christ, dito ta ginadala sa panulay sa aton nga mga leaders, dito ta mapalikod sa ila. Kung hindi naman, tulok naman ta sa ila, makita ay si Pablo, di ba? Ang hambal ni Pablo, ako pagkadto ko da sa inyo, ang wali ko hindi bombastic mga wali ko. Simple lang, kay ako nagasalig ako sa gahom sa krus ni Kristo. Ang ginang words ni Pablo mo. And what we need leaders that will really submit to Christ. That's what we need at this time, yun. Kristo. Mga kauturan mo ay nakita panahon. Yeah, and that's correct. Ang mga bahin-bahin, kung nagbahin-bahin sa una sa panahon ni Pablo,
amo man subong indara lang yapon. We are still in this world. Wala pa kita sa langit, mga kauturan. Kaya hindi nga problema ang pagbahin-bahin. Hindi lang ni Adventista at tanan Yes. ng mga reliyon sa bilog ng kalibutan. Bisan pa ang mga Muslim, mga Hindus, mga Buddhist, may pagbahin-bahin gid. Because Satan is still alive. But the solution to the problem is Christ. Last word ni mo, Pastor. Sa point out kay gina ni Pastor Holden kung may mga pagbahin-bahin man gid, hindi lang sa extent nga magaguba mismo kag maga-deny sang pagtuon natin kay Kristo. Yes. Kaya kung kaisa ang may pagdiferensyahan ay makalabot kita sa bag-o nga paghangop, bag-o nga pulisiya, bag-o nga organisasyon, kag bag-o nga kadalagaan sa bulhaton sa inyo. Amen. Yes, Sir Holden. I-quote ko lang, Dok, ang hambal ni Ginoong Jesus. Hambal niya, if I be lifted up, Amen. I will draw all men unto me. Yes. Mulang ginagawa. Mga kauturan, that's correct. Ang solusyon lang yun, let's have the mind of Christ. Nahalin dito, magkararong bilyonaryo, trilyonaryo, tag-iya sa Bilog Universo, yet nagkadto diri mga kauturan, kag nag-upod sa common people, kabay pa. Kita nga mga professional sa iglesia, kita nga mga leaders, nga may mga title ang aton, nga mga ngalan, may mga sugpon, mga kauturan. Let's be humble enough. Let's reach out those who don't have sa sulod sa iglesia. And you will notice that everyone will have unity. Kabay pa, amo ni mga kauturan, atong na-experience yan sa Bilog nga pagalagad naton sa Ginoo. Sa hindi pa si Pastor Holden magpapangamuyo mga kauturan. Ato na pasalamatan si Doc Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, si Ma'am Evelyn and Sir Herbert Tamoni, Ido and Fimi Don Bandes, John Luciano and Ma'am Goldie Joliki Jr., Dr. Norben and Ma'am Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabana, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Sir Alex and Ma'am Jenna Federo Ilungar, Jimmy Trino and Ma'am Anili Trino Perdido, Sister Antipas Piedad, Sister Marlubel, Hiruta Lurin, Ladel Labalangascon, Helen Barbasa, Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong. Sir Holden. Mga muyo kita. Amay namon nga langit nun, madamo gid nga salamat Ginoo sa ginhatag mo nga paghangop sa amon sa sining adlaw. Salamat nga ninsindihan namon Ginoo nga ang matuod-tuod nga paghiliusa yara gid namon makita kung ikaw Ginoo ang amon nga dayawon, ipataas namon ikaw sa amon iglesia. And that we long Ginoo nga ikaw ang maging sentro, di lamang sa amon iglesia, pati na sa amon nga mga kabuhi. Because, dear Lord, nakabalo kami nga ang panulay nagapangita, gidsing paagi. How, dear Lord, nga iya nga dulaon ang pagiliusa sulod sa iglesia because the devil does not want to fulfill the prayer of Jesus. Ginoo, we want to fulfill that prayer. You have prayed, Ginoo, nga ang imo nga mga katawhan maghiliusa that we may be one. Yes. And we pray that you help us, buligi kami nga ma-achieve namon na sa sini nga iglesia, tubtub gid sa imo nga pagbalik. Ini nga tanan ginapangabay sa ngalan ni Jesus. Amen.